papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit kong makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung
giliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Ikaw ang amon dalangpan kag mga ngapin o Ginoo. Ubay kag tuytoy kami suno sa imo ginsaad. Pasanaga ang imo kapawa sa tunga sang kadulom, sa dalan padulong sa imo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, buot ka magpuyo sa kasing-kasing nga matinlo kag matarong. Ipaambit sa amon ang kabuhi sang grasya, agud mangintakos kami sa pagkabuhi sa imo presensya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos Kapitulo 8, versikulo 14, tubtob 21. Sadto nga panahon, nalipat ang mga gintutunan sa pagdala sang tinapay, luwas ang isa ka bilog nga nadala nila sa sakayan. Ginpaandaman sila ni Jesus, mag-andam kamo kag magbantay sang inyong kaugalingon batok sa lebadora sa mga Fariseyo kag ni Herodes. Nagbinaisay sila kag nagsiling, ginhambal niya ini tungod kay wala kita sing tinapay. Si Jesus nakahibalo sang ila ginabaisan, gani ginpamangkot niya sila. Nga abala ginabaisan ninyo ang kakulangan sang tinapay? Wala pa bala kamo makahibalo o kon makahangop? Mangugid bala kamo? May mga mata man kamo, kag indi bala kamo makakita? May mga dulunggan man kamo, indi bala kamo makabati? Wala bala kamo makadumdum? Sanggin pamiyak-piyak ko ang 5 kabilog nga tinapay para sa 5,000 nga mga tawo? Pila kaalat ang napuno sang nabilin nga mga tinapay nga inyo gintipon? Nagsabat sila, 12. Si Jesus nagpamangkot, kag sanggin pamiyak-piyak ko ang 7 kabilog nga tinapay para sa 4,000 ka mga tawo? Pila bala kaalat ang napuno sang natipon ninyo ang sobra? Nagsabat sila, 7. Nagpamangkot siya sa ila, kag indi pa bala kamo makahangop?
Mga utod, aton ginaabi-abi si Sister Maria Rachel Plaza sang Dominican Sisters of Molo nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Rachel. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa aton tagpalamati, kag sa mga nag-follow sa aton via live streaming. Si Jesus may dako nga pag-ilaw kaupod sang iya mga gintutunan. Sa liwat, iya sila ginpahanumdum na hanungod sa mensahe sang tinapay. Nalipat sila sa pagdala sang tinapay nga makabusog sa ila tanan. Apang may isa sila nga nadala sa sakayan nga nagarepresentar man kay Jesus. Nagkabalaka sila sang ila kaugalingon nga basi magutuman sila. Gani nagbinaisay ang mga gintutunan kanagsiling, wala kita sing tinapay. Ayhan nakulangan sila sa pagsanig kag naghuyang ang ila pagtuo. Sa mga pulong ni Jesus, may kasiguruhan kita nga sa iya hindi kita magutom. Sa baylo, mabusog kita sang kamatuoran sang iya mga pulong. Tanan kita dapat mag-andam sa mga di matuod nga mga pagtuluuhan, sa libadora sang malaot nga pagtulunan sa mga anti-Kristo. Ang ebanghelyo nang inserbe pagkaon sang aton mga kalag. Subong man ang mga apostoles, nagakabusog sa mga pulong ni Jesus adlaw-adlaw. Subong man, human nabatian naton ang mga pulong nga nagahatag sa aton sang kabuhi. Kita tanan magabaton kay Kristo bilang buhi nga tinapay, dira sa balaan nga Eukaristiya, nga ginaupdan sang bilidhon nga pangamuyo, hugot nga pagsalig, kag himpit nga pagtuo sa iya. Ang mga palamangkutano ni Jesus nagbukas sang ila huna-huna sa kamatuoran. Ang pagpadumdum sa ila, sang ila katungdanan bilang iya mga gintutunan. Nangin saksi sila sa madamo nga mga milagro, subong sang nagkahanabo sa tuanay. Nga ang 5,000 ka mga tao, nabusog tungod sang 5 kabilog nga tinapay. Kag para sa 4,000 nga mga tao, bilog nga tinapay. Ang mga gintutunan, halos mga Israelihinhon nga nakahibalo sa maragtas kung paano ang Diyos nagpakaon sa ila mga katigulangan paagi sang mana sa desierto. Apang wala gid mahangpan sa mga gintutunan ang buot silingon ni Jesus tuhoy sa ginsambit nga mga milagro na hanungod sa tinapay kag sa pagtulunan sa mga Pariseo kag ni Herodes. Sa aton tanan, kabay nga buksan naton ang aton mga huna-huna sa paghangop kag pagsadig sa mga pulong ni Jesus nga nadala sang kabuhi sa aton tanan. Si Jesus nagpamangkot sa iya mga gintutunan. Wala pa bala kamo makahangop? Ang paghangop isa ka regalo sang Espiritu Santo nga ginahatag sa tagsa-tagsa sa aton. Agod mahangpan naton ang mga nagakahanabo sa aton palibot kag sa tanan nga mga tion. Gani pangayoon naton ang grasya sang Espiritu Santo agod nga mabatian kag mahangpan naton ang mga ginatudlo sa aton ni Jesus adlaw-adlaw. Ginsuguran kag gintapos ni Jesus ang pagpaathag paagi sa pagpamangkot sa ila. Kabay nga mahangpan naton ang mga ginatudlo ni Jesus, kang matulid naton sing bug-os ang kabubuton sang Dios. Indi sa tawhanon nga paghangop ukon kaalam, kundi sa kaalam kag gugma sang Dios sa aton bilang iya mga gintutunan kag iya mga hinigugma nga mga anak. Kabay nga mabusog kita sa kamatuoran, paghigugma, katarungan kag kahilwayan. Kabay nga marumpag ang pader sang indi paghangpanay kag pagpasipala nga nagasiparar sa aton kay Jesus kag nagapahilayo sa aton sa gugma sang Dios.
Kabay nga mapuno ang aton mga tagipusoon sang iya gugma, agod nga madula sa aton ang pagpangduha-duha, kag ang kahuyang sang pagtuo. Magkilala kay Jesus nga tinapay nga nagahatag sang kabuhi, agod nga mapadayon kita nga magkabuhi ka maglaom sa iya sa sakramento sang balaan nga Eucharistia. Ginapaandaman Jesus ang iya mga apostolis na hanungod sa espiritu sang Pariseo. Pero wala sila magpamati, kay nagakabalaka sila sing labi sa kalanon. Si Jesus nagasiling, mag-andam kamo sa mga libadora sa mga Pariseo, kon sayoron sa ila pagtulunan. Si Jesus nagakabalaka nga ang iya mga gintutunan, kay sila ordinaryo nga mga tao. Magpadala-dala sa pagdayaw sa hibalo kag kabantugan sa mga Pariseo. Ginapaandaman sila nga ang mga Pariseo nagpatindog sang pagtuluuhan nga napasad sa sayop nga sadsaran. Si Jesus nagisugot sa mga Pariseo na hanungod sa kabugusan nga paagi sa paghangop sa Biblia. Pero wala siya maghisugot sa espiritu sang kalabanan sa ila. Bilang isa ka manunudlo, nagamit siya sang paagi nga sumpong sa ila. Sa baylo sang pagtulunan nga nagikan sa ibabaw, ukon sa kahimtangan sa isa kagamhanan, ginpapamalandong niya sila, na hanungod sa ila nakita, ila nahimo, kaglabaw sa tanan, sa maayong binuhatan sang Diyos sa ila tunga. Madamo gid nga salamat Sister Rachel sa aton matahom nga reflection sa sini nga aga. Kabay nga ang pulong sang Dios amo ang magagiya sang aton pagpanglakaton, kaupod ang aton mahal nga Ginoo. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: House of St. Rose of Lima, Capitol Heights, 6100 Bacolod City. O makig-angot sa telephone number 6334-434. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksa